Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Afternoon edition. Action Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 54 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Lawat, Bacolod, Pilipinas. Din man ka mga bahin sang kalibutan na mayong hapon na naman inyo panatuntunan. Lunes tubtob Sabado alas 5 tubtob alas 6 ang gabi. Action Reports After Edition inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Herobaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sa bahin sa nga balita lokal, nano ang mga balita nga dapat naton siri pagatutukan. Series basang Valyacar Transit naglain ang punteriya. Imbis dalan ang agyan, sumuhot sa idalom sang flyover. Sa Banga Pepsi Barangay Bata, Bacolod, subong lamang hapon. Sa balita, sa aksyon. Amo ini ang lugar. Kinahanglan kwarta, Golden Ops, Sunshine. dali lang gid. Oh. Hay tawi. Amo ning lugar nga malapit lamang sa intersection makaksyon. Ang pabangkod diri nga nag-ala Carbaw nga nagasungay ang sitwasyon sa ring series. Ano bala nagalang alang balang pagliko, napiyongan ang driver, nagbisyo ang karagalano kung ano ang kahimtangan. Pero kung inisal nga report nga nabato naton makaksyon, ang driver nalipat nga dako gali nga Carbaw o dako nga Carbaw. Dako gali nga series bus ang iya ginamaniho. Kaysa masabi ko nung ginamaniho yan ining gamay nga bus. So dira sa nag-aagi sa dalom sang flyover, hindi malabot sang atop sang bus ang flyover nga nagapadulhog. Pero subong nga hapon nalipat sa dako gali nga bus ang na maniho niya. Kunin na sang mayo lang kaway pasahero. Gamay malang nga damage na ang concerning basa. Una sa balita, una sa aksyon. Iba na unta maka-aksyon ko na nung dugang retali sa rin maka-aksyon pagi sa ato sa rin nga patrol with action dyan. Ano pa ba sa rin nga balita sa bahin sa lokal? Owa! No bata ba? Owa! Owa nagbulig sa mga dapat buligan nga pamilya. Uwa isa ini sa mga pinakabasako kag perme ginakatok nga ahensya subong nga pandemya. Tagtaga na isang ayuda, ginpatigayon sa Kapitolyo sa Bacolod kainas ang aga. Ang bulig financial insurances kag scholarship para sa pamilya sang mga nagkalamatay nga overseas sa Filipino workers. Amo ni mga OFWs nga napatay sa natural death o konbalatian. Napatay sa aksidente, kag napatay sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Regional Director sa nga OWA, isa man ka Negrosanon, si Risa Joy Moldes, nagaplastar sa nga natabo, pila anabaton kag pila ang nakabaton. Bantayan ta maka-aksyon kamayara gid man gali OFW nga Negrosanon nga napatay sa COVID-19.
Samtang pagpasiga sang maduagon nga suga sa Kapitulagon subong nga hapon, hindi madayon. Una sa balita, una sa aksyon. Base nga preparar na ka mo na makantos lagon. Hindi anay madayon. Sa mga nagaplano nga magsaksi makaksyon, hindi na anay magdayon bangod sa inyo pagabot sa Kapitulagon, way kamo sa makitaan nga pagsiga sa mga suga. Bangod imbis sa bungkutan nga gabi, ginidog-idog ang petsa sa 14. Lunes na, matabo makaksyon ang ceremonial switch on sa mga Christmas lights sa Lagoon and Park. Amo ding parking nga pilaman kabulan nga nagpuno pa huway sa pagbaton sa mga tao bangod sa COVID-19. Ano ayahan ang reaksyon sang mga tilapia sa sulod? Base isa man sila sa mga nagapaabot kuntani nga nakasaksi man sa masarag gaduwag. Perong pagpaisol base may gakaigo man nga rason. Gani hulat-hulat lang kung sa mga uso pa subong nga halambalanon. Mapabata man akong tigulang. Wait pag may time para kamo ang makasaksi man sang seremonya nga pang good time. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang aplikasyon sa mga manubaligya sang palupok sa Bacolod, ginsubetar sang konseho sa EOC, amo ning Emergency Operation Center, para sa nagakaigo nga komento kong opinyon suro kay Vice Mayor Familyaran. Una sa balita, una sa aksyon. Masubo man itood sa mga nagpain sang dako nga kapital mo. Mga negosyante sang palupok kag fireworks maka-aksyon kung manayon ang ginaplano sang gobyerno nasyonal nga total ban sa fireworks kag firecrackers. Hindi man ni mapano sa ila sa nga baligya nga mga palupok. Damo gani eksperto nagasiling kung nagadugay ang fireworks o kung firecrackers, mas nagaayong iya sa nga kalidad. Pero tiyang subo-subo lamang di, anong magadan siya sa mga negosyante? Una sa balita, una sa aksyon. 4:59 Aksyon Radio Filipina Standard Time. Ano pagkiniban sa nga balita sa bahin sang lokal? Misteryoso nga pagkadula ni Andico. Dumduman nyo rin. Ang misteryoso nga pagkadula ni Andico, ginusisa naman sa isa pa ka-ahensya sang gobyerno. Ngalan nga Novi Andico, 28 anyos, dalaga. Missing sa sulod na sang duwaksmana. Ginapatihan nga ginabdak. Puwarsa nga ginpasakay sa salakyan. Gindala sa wala matumod nga lugar. Ang pamilya makaakson padayon nga nagasigitan sa hustisya. Kag ang pamilya luya gid mabalaan kung ano na natabo sa sining dalagita. Ang NBI Bacolod kahapon ginpadulungan sang pamilya agod mga boy nga kung pwede maghimo man sang separado nga investigasyon. Ang NBI dasig ang aksyon. Pareho man sa Aksyon Radyo Bacolod mag-aksyon. Subong nga hapon ang banghod sang biktima ginkuhaan naman sang panisayon. Ang mga tumuhaw nga alegasyon kay impormasyon nakasentro diri maka-aksyon sa illegal nga droga. Grupo sang sindikato angot sa illegal nga droga. Nakatutok man sa isa ka persona amo ning tawo ginapatihan nga amo kuno ang nagauyat kay Andico. Sa English pahadler. Tawo gin-report nga amo ang konektado sa drug group. O yala. Way man ginpalayag kon ang drug group sa Bacolod o kon sa bugos gid nga Negros Occidental kon base sa bugos nga Western Visayas ang ginasakupan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang hepe sang NBI Bacolod, Renwa Baldovino, nagsaysay sa Aksyon Radio. Taran nga impormasyon nga ilan nasagap id-id nga bestigahan. Himalaon man kung narugid ang natabo, abduction bala kon kidnapping. Man kung padalman, lain ang abduction, lain man ang kidnapping. Kung kidnapping makaksyon, dira perminaton mabatian. Ang tinaga nga kidnap for ransom. Diba? Amo na perming tinutuyo sang nagkidnap.
ginkidnap, pangayuan, ransom ang pamilya. Kung abduction maka-aksyon, lain naman ko nung tuyo sila. Hambal ni attorney o kon ni NBI Bacolod Chief Baldovino. Nagano sila action Henry ni Joe Wittman, no? Bugay na ni si Sir Baldovino da sang waay pa COVID-19. Perbenta ka saka dara si NBI galing ka manti bagod sang COVID-19 to ba o mga isa bang katuig. Way ta katapak bisan sa hagdana lang sa NBI Bacolod ba. Kaya mo nang tutok sa NBI so maka-action mayara na sanggin task si Baldovino nga special investigator sa NBI nga amo ni ang maisa-isa usisa sa mga tao nga dapat usisaon. Ang ngalan sang isa ka tawo nga amo ning gin-report lapit sa biktima tuod gibelang ngalan niya di. Although nga mayari kita sa ngalan di prote wala tonta maka-action kung manabutan isa sa NBI. Diin na bala ining persona ni sino ang nga tao kung grupo sa likod sinitaran kung abduction gidman ang natabo. May angot gidayahan sa illegal nga droga ni o kung may angot man sa damlag lang dako nga volume sang shabu. Dumdum ka maguro. Nagligat tos Bacolod di bala may operation ng atos sa mga otoridad. May dako diri nga volume sang shabu ang na-recover sang atos sa mga otoridad sa Bacolod damlag lang. Sa sering nga hugada maka-aksyon batakos gidi sa Bacolod nun mo kung ano katanda sa pag-imbestigar ang NBI Bacolod. Kag kung ano man kaseryoso ang mga kapulisan sa pag-resolbar sining kaso ni. Bangod ang kapulisan nato naman silang una nga ginpangayuan bulig sang pamilya sang biktima. Ang pamangkot diri maka-aksyon nga nagdango pa sa NBI ang pamilya. Wala ayhan sila sang salig sa kapulisan. O kung base luyag lamang nila, maparasig-dasig ba ng pagsulbar sang kaso? Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:05 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hoy pasibalatan tanan niyo empleyado sang gobyerno. Empleyado sang gobyerno may sideline. Okay, gina ko may sideline no? May sideline basta off lang sa duty. Di kung ara ka sa talatapan sa gobyerno, empleyado ka sa gobyerno, ang office hours mga ka-aksyon, magluwas lamang may overtime ka. Ang office hours is las 8 sa aga, tubto alas 5 sang hapon. Why problema kung mag-sideline ka after sang off mo alas 5 sang hapon? Pero ining empleyado sa gobyerno maka-aksyon, may sideline. Pero ang sideline, natuldukan. Bangod ang sideline, illegal. Ang sideline ini nga makapabuang sa sinuman nga mabaligyaan. Abot nyo na kung anong sideline yan. Ang sunod sang kadis maka-aksyon, amaning puntarya sa ring balita, empleyado sang lokal nga gobyerno sa syudad, narakpan nga nagatransaksyon sa illegal nga droga. Ang report hindi basta-basta, bangod nga nakabig ini maka-aksyon nga HVT, high value target. Ano ba lang reaksyon diri sang pinakamapuisal sang surat sang kadis may tiyempo kita nabuton tarago dugaya. Live sa saringa para tunturan si Mayor Bading Escalante para nga at least sa hibuloon naton kung ano ang yasiri pwedeng mapanugyan sa ibang padara nga mga empleyado nga base nagatilaw-tilaw man sa illegal nga aktibidad. Una sa balita, una sa aksyon. Man sa mga holiday season maka-aksyon, amaning masaring nga pagdagsa sa illegal nga droga, bisan pa may pandemya, hindi makapagong pandemya, ang Bacolod City maka-aksyon kada si mga nagahibi. Kung waay sang operasyon nga ato sa mga otoridad, pwede yaman akong kapulisan, kagwaay sang may nagakadakpan, nga nagahigop o kung nagabaligya sa ring manademonyo nga sabu. Una sa balita, una sa aksyon. Sabahin sang balita nasyonal antes tagatuan ng ato sa nga patroli. Salang munuhon ko na sa nasyonal. Pabation tamang ka mag-aksyon sang balita nga makapabag o naman senyo sa di pabalamatinan. Hindi niya COVID-19, hindi man krimen. Balita ini maka-aksyon nga makabutang medyo
makabutang medyo gamay o konjutay nga kahuyanan sa Pilipinas. Wait naman nga kahuyan Pilipinas pero di ko mabalaan ni sa iban nga pungsod, medyo yaw-ya man tayo. Taga Pilipinas, tabo? Ang balita mga ka-aksyon, angot ini sa, kundi may ara pa indis-indis pa alam-alam, iniya pa JAGO kag pa GAJA. Ang resulta sang International Mathematics kag Science Study 2019 nagapakita maka-aksyon nga ang mga estudyante nga Filipino amo ang may pinakanubo nga grado pinakapigaw utok ikumparar sa 58 ka mga pungsod sa International Assessment sa Mathematics kag Science para sa mga grade 4 students. Ang pagtuon ginimo sugod Marso tubtob Hunyo nagligad lamang nga tuig apang Martes lang inigin pagguwa sa publiko. Ang skoro sang Pilipinas maka-aksyon 297 sa Mathematics kag 249 sa Science. Ang number 1 sa listahan among Singapore. Yung mga sulantin nila to yung mga maalam. Ang score maka-aksyon sang Singapore 635 sa Mathematics kag 595 sa Science. Hindi ta na pagpadalman pa kung nanugid ang ginbasihan sinitanan. Kaya taga pungsod Pilipinas man kita. Pero kung mangin matuod gid man, sin-ordering balasulon man ang bata o kung ginikanan o kung manunudlo. Kung bata, hindi man tanan mabasulta. Bangod may araya bata maka-aksyon nga minano katon kung pigado, way sang karanon garagook permi ang yasading nga sulok-sulok. Las permi pa nga nagailinaway, ang yasading iloy kagamay, hindi tama na sila mabasol. Paano sila makatuon kung nagarinong kado lang perming kaldero na kag kalaha? May ara man maka-aksyon nga alam kung tani perot namaran sa magtuon. Kung kaisa ti pwede mabasol mga yara sa gobyerno Bangod kung edukasyon maka-aksyon ang ambalan diri sa Pilipinas, damo ang nagasiling. Akong tani, plastar man sa maayo, no? Solbaron ang mga problema, bala? Nga dinumaan ang problema, dinikada ng problema. Anong problema ni? Kulang kwarto, kulang eskwelahan, kulang libro, kulang manunudlo. Pati pundo nga kuntani para sa kayuhan. Kag pangdekalidad nga sa edukasyon, ginailabtan pa. Ano kita laom sang maayo nga edukasyon, ma'am? Amin ni kisa nga hindi mabasol ang bata maka-aksyon nga pamangkoton sang 1+1 ang sabatya batuan, 2+2 ang sabatya batu. Dugangan pa maka-aksyon subong sang social media. Kaghampang bala sa cellphone, kundi module ta subong. Ang error sa pag-type dara sang mga letra, tinaga sa module, normal na. Hindi na ma-perfect maka-aksyon. Pero may ara gidya kag siguro initutuod ng tabo ni na ang bata nag-answer maka-aksyon sa module. Ang sabat sa module sa pamangkot kung sino ang paborito niya. Paborito niya nga hero o kung baganihan. Abi niya nung sabat niya. Suppose ko tumi kuntani ang ginakilala bantog nga baganihan diri sa Pilipinas, number 1 Jose Rizal. Ara si Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo. Pero anong sabat sa siring bata? Sulat na kanya, pulo mo. Pulo maka-aksyon ka mga baganihan, ginsulat niya sa module. Ang una, ginsulat niya si Bruno. Ang ikadua, si Silvana. Ang ikatatlo, si Grok. Si Dige kag si Carmila. Sinune. Mga hero taran isang Mobile Legend. Only in the Philippines lang na.
Naunagi si Bruno mo. Si Bruno, gid man to, ang pinakasikat na GM. Ga Mobile Legend ka man, ka ML ka. Anong itsura ni Bruno ni man? Mayari pa gani nga si Lina ho. May ano ni Grok. Oh. Kaya kunding score ya 0. Una sa balita, una sa aksyon. Mabasa. Saan basulon, tada? Ay, oo. Daw naghilab dyan ko. Alas 5:12 aksyon Radio Philippine Standard Time. Webes kita nga presentation sa ato sa ring pagpangalagad. Salamat kayo sa monitor sa ato sa ring live stream. Yom yoho makamuda pag may time. Ibalaon ta na maka-aksyon ang ato sa ring observation na report ang ato sa ring patrol naggalibot-libot kay na temprano pa. Nag-responder sila sa pag-sungay sang series bus sa idalom sang flyover dara sa area sang Barangay Bata. Action hens, okay na ato sa ring patrol. Ibalaon ta maka-aksyon kaya amoning oras alas 5:13. Damo sang napiyaran nyo daw normal na no. Ang kanabuon sa mga tao, sa mga establishmento, kag sa mga malls, no? Pero ti mayara gyapon yung nga nagapatuman sang tuman ka stricto na protocol. Ang kabataan, mayara pa, damo pa sa hindi pwede ka sunod ang kabataan sa mga malls kag establishmento mag-aksyon. Ang mga kabataan sa bong hidlaw man maglagaw-lagaw ay importante mayupod lang mga ka-aksyon nga ginikanan na kon guardian. Dito sa Mandaluyong mga ka-aksyon, may journalist ginaresto suno sa Inyo JP. Si Tacloban Mayor Romualdez nagpositibo sa COVID-19. Dari sa Negros Occidental, damo man maka-aksyon nga mga mayors di nagpositive man sa COVID-19. Buti ang kalabanan sila kag halos taran maka-aksyon nag-alalayo naman. May board member man gani mo nga nagka-positive man sa COVID-19 na nag-ayo naman kay ginagadi nakasugatay kami dito sa mga provincial capitol building ho. Ang 72.5 billion pesos ka budget para sa bakuna sa 2021 nagakaigo na suno sa palasyo. Kodako ba? 72.5 billion pesos ba? Yang hambal sang Malacanang, hambal sang gobyerno nasyonal, ilagyapon prioridad ang vaccine o kon bakuna sang China. Paborito gisang Pilipinas ang China. Una sa balita, una sa aksyon. Yari ng patrol with Action Jan Diaz Observation Report. Action Jan, mayong hapon please come in. Aksyon mahimo nga madamo pa sa gyapon nang wala makahibalog bukas na kag mahimo na malabyan ini nga bahin diri sang Magsungay Bridge sa Lacson extension nga sakop sa Barangay Singkang Airport sulad sang Bacolod kay man sa pagpadulong sa patrol sa ngapon kaligwa pa diri sila nagasinumbali sa may dalan Araneta nga kuntani diri sinabi naglabay sa may Lacson extension maganagan pa ang trapiko nga ila maatubang o kon maeksperiensan makaaksyon kung nagabiyahe sila sa liman ngapon inang atong pinakaling observasyon sa paglabay sang patrol gano'n mismo sa area sang dalan na Magsaysay Lacson. Sa Magsaysay Lacson mga kaaksyon karamo sa kasaysayan galing diri norte padulong sur nga nagalabayo galing kay nagaliko gigyapon patoo kag diri mga kaaksyon nagalusot sa bahay naman sang Magsaysay Avenue padulong sa may Magsaysay Araneta dendra na sila malabay pasur nga bahin sang sulad sang Bacolod. Sa totalan nga mga kaaksyon nga nagapamati si Ringapon sa liwat agud na maging madasig man ang inyong pagbiyahe karon nga hapon mahimo ka mo magkalabay daan sa may Magsungay Bridge sa Lacson extension mga kaaksyon ang lusot yun sa gyapon kangay Barangay Alihis. Then right turn ka mo pabalik diri sa may Alihis Araneta at least mga kaaksyon mas madasig-dasig ang pagbiyahe ninyo karon nga hapon kung nga hindi na kamo magutok pa sa trapiko diri sa ginsangan sang Magsaysay Araneta padulong sa tubang sang Golden Field mga kaaksyon nga siling hapon moderate to heavy man ang traffic situation. Sa biyak na bahin mga kaaksyon diri sa area naman sang dalan Burgos Lacson siling hapon nagkabig diri moderate to heavy man ang traffic situation. Diri padulong ikaw sa may Rizal Lacson upper ti kabugat ng traffic
traffic. Moderate to heavy to heavy, ang trapiko, wala namang ginibalaw kung anong nga ginalinan sila. Pero siguro bangod sa kadamuon sa masalakyan, ang volume sa masalakyan nga nagasilong balik sila hapon, amo ni nagadugang o kung nagatuga abi sang mahinay nga dalagan sang trapiko diri sa area sang Lacson. Halin gani mga kaakson sa may Gonzaga, Lacson, going dito sa bahay naman sang Rizal, Lacson, dire-diretso Burgos, Lacson. Makagulo ginawa ikaw kung nakalampuas ka na sa gitang ansang Dalan, Burgos, Lacson. Pero paglabot mo naman diri sa tubang sa Provincial Capital Laguna from 11th Lacson Street going directly makaaksyon sa Ramos, Lacson, Sringapon, moderate to heavy to the heavy man ang traffic situation. Plus pagid dahil sa may Buri Road, ang namin sa Buri Road, kay Mamti nagagana ang traffic lights. But sa lingon, may sistema sa gihapon kung trapiko ang pag-aambalan. Mga kags. So, man, sa may Ramos, Lacson, pero galing kay kabalo naman kita, intersection point kinini, alagyan sa masalakyan, padulong sa BS sa Kino Drive, bisan pa sa Dalan San Juan, mga kaaksyon, lulutsan sa mga salakyan, kundi inman, gabahin sila sa syudad, magapadulong siningapon, mga kaaksyon. Diri sa bahin sa BS sa Kino Drive, padulong sa may Bangga, Lasal, karon nga po, nakabig diri man, nga moderate to heavy ang traffic situation, especially kung padulong ka na, mga kaaksyon, sa area sang Dala na Burgos, Lopesina, nga karon nga po nakabig man diri moderate to heavy ang traffic situation. Pero panumdum lang sa totalan nga kaakson, ang circumferential road at least abisan nga mabulubugat ang traffic, tayo yun nga ang biyahe sa mga salakyan. Okay, panay ko nagabiyahe ka mo sini oras, kay truck ban pa mga kaakson, nakita naton, why padra nagalabay ang mga dalagko nga mga tracking o mga salakyan. Pero sa oras nga malip ng truck ban mga pasado los 7 sang gabi, kag makalabay naman dalagko nga salakyan naton makitaan, ang bulyada sa masalakyan, mabulubugat ang trapiko, labi na sa tubang sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon, approaching sa bahinman sa Bangga Kuri, dito sa area nga sakop sa Barangay Takuling. Pero panumdum pag-isa ito mga motorista, isa diri ka ginalimahin sa aton masami sang Negros Occidental Highway Patrol Group nga kung nagasunod sa mga dalag kong salakyan kung mahimo magdistansya gid, especially bla mga tracking nga perti katag-as ang karga nga tubo, at least malikawan mga kaakson ang posible mga aksidente sa danon kag iban pa. May panumdum liwat si Police Captain Roberto Mariano, ang tagpamuno sang Negros Occidental Highway Patrol Group. Kaya sa ilang obserbasyon, of course, kalabanan ni masakyaw na lamang nagalabay pagkatakop sa truck ban, itong bigid, amo na nasuntong nga, puting sunumbalik ang magsigasig ang ilang pagbiyahe, mga kaakson. Yes, sir, solusyon yung mga truck ng tubo, sinapayat natin yan, yung mga yes, sir, kaya nga, sir, humihingi tayo ng tulong sa mga kasama natin sa mga police, sa mga municipality and city. And kasama na rin yung mga traffic enforcers. Kasi kung kami lang dito sa highway patrol, sir, 13 lang kami. 13 lang siya nagpapalala namin, 13 kami, including na po ako doon. No traffic din po yung namin, yung area namin. So, hindi po namin makutong yan araw at gabi. Aksyon mga nabatihan sa Police Captain Roberto Mariano, ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group, ang mga pilya sa publiko kay Manti medyo mabunubudlay ang ilamang kaimpangan kay kinalang nila cover bilog mismo ng Negros Occidental. So may kang tanong ng problema sa mga truck nga sa tubo, especially ng karawigit dara ni labi nga mga tubo sa dalanon, mga kaksyon nga pangagil sila sa bulig sa pila ka mga law enforcement unit para man nga ma-implementar gid ang mga nahis sa dalanon kag iban pa. So di nga apon medyo mabulubog na ang aton panahon, magulugan mo na aton kalangitan, nagatulog talit diri sa palibot sa Sudat Action Mall, makita naton ang mga pasero diri sa Plaza Publica, malapit man diri sa Plaza Mart sa may Dalan Araneta, mga kaagson, gaiban gid parami mga payong gigabit dit sa mga hapon, damo makintol ato nila ang mga binagtong plastic, karton kag iban pa. Siguro ibang silidari may ara na nakaguluganar-ganar na kag nakatempano pa makal, mga kaakson. Pero panumdum naton sa gapon sa mga motorista halong gid sa pagbiyahe siningapon, sa mga pasahero naman of course preparar gid sa kalawasan agud malikawan nga kitagos mabasa sang ulan kag iban pagid, mga kaakson nga may sadete sa palibot. Ano na pinakasitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod siningapon, mga kaakson. Ini nga dalagan sang trapiko sa gapon Bugos man dulong sa inyo sang Dr. Alfred
Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa ito sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Aksyon John. Naman ang ato sa ring observation report. Santon Plaza magkapsul puno sa anti-inflammatory compounds kaga anti-oxidant. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng Okay, sa ato siring mga nagabanitor sa live stream. Unaunta sa ato siring WhatsApp party. Dari kita sa party ho. Si Yvonne Boyser, salamat Hombalomina. Good afternoon Hombalomina. Si Ma'am Leia Silvestri Alameda. Merry Christmas advance Ma'am Silvestri ha. Kag si imo sa nga family, advance Merry Christmas. Kag Happy New Year. Kay Toto Bernard Salahay, dara sa may area sang Bago City, nagamonitor man. Iban sa rin gamonitor sa ato sa rin live stream. Si Veronica Santillan Manukan, yung hapon sa Marlon, si L.M. Muhar approve. Chris Vilma Treyes, watching live sa East Home 3. Barangay Stefania Great Kulang Montoya Sumido Treyes Azero Arsenio, Tiansay family, thank you. Araman si Elis Calera, mayong hapon Action Marlon, monitor lang kami diri ni Mama Charity Kagnang Mary. Salamat. Si Alexa Montesa, always. No? Chris Vilma Treyes, super hambalya. Upod naman sa mapaang mo nga programa sa kahanginan, madinugoon. No? Upod naman sa mapaang mo nga programa sa kahanginan, madinugoon kag makahangkahang. Karabi ba? Alex Montesa. Ayon ni si Alex kuro pamalaybay, binalaybay. No. Jen Hisolgon, mayong hapon Action Marlon, monitor lang kami dari always sa Bibs Mango Stand sa Banga Julia Valladolid. Happy birthday kay Lovely Gariando Hisolgon. Birthday today. Thank you. Aras kilid lang na mo ining Mango Stand yo. Aras kilid dalan na ni, no, magpa Southern Negros ka mo, labayaman ni. Ara na si Jen Hisolgon. Si Gangi SJ, good afternoon Action Marlon, good afternoon sa family ko, Gangi, dari sa Jugs Cafe Food House, La Carlota. Keep safe, everyone watching from Switzerland. Salamat gid, taga Switzerland. Ima Alcuela Kelstrom, good afternoon. Leog Tamyaw, may manang Evelyn Panel of Dos Hermanas Talisa City. Greetings from Sweden. From Switzerland to Sweden. Si B. John Peregrino, peace. Mayong hapon sa Marlon, monitor lang ko sa Hail, Kingdom of Saudi Arabia. Suzette Alunan, good afternoon, watching from Hong Kong. Araman si Dennis Diholian, mayong hapon sa Marlon, ginatami ako gali. Nga upod ko sa work dari sa Escalante kag sa upod ko man sa La Carlota. Nakabasi, especially kay Pre Michael. Salamat. Yvonne Boyser, good afternoon, Dan Sharing. Salamat Yvonne. Aramel Ugatis Hanoy, watching from La Carlota City. Tamyaw lang kay To Rocco Tahelda, kay Lula Monique, yan kag Ralin Aconia Hanoy, thank you. Ramel Ugatis Hanoy, watching from La Carlota City. Melvin Peñafiel, good afternoon. Si Ako Maldita, good afternoon Action, good noon Action Marlon, watching live her sa Hong Kong. Noon to siguro sa Hong Kong, no? Keep safe, God bless. Si Christine Menyes Villalobos, mayong hapon Action Mar, watching live from Barangay Pantanon DSB. Araman si Kapuding
Bea Jonathan, mayong hapon Action Marlon. Si Emma Alcuela Kelstrom, only in the Philippines, Ambalya, na matokina. Liza Montecastro, haha, tawa kugid ko sa imo Action Marlon, watching live from Doha, Qatar. Dito ginatawaan ni Liza man ang Mobile Legend. Jessa Sumanga Dilig, Pabura, mayong hapon. Palihog tamyaw sa taran-taran nga nagapamati sa barangay Aranda, Hinigaran. Elizabeth Malakagamala, good afternoon. Avid listeners, especially to Malaka family, stay safe everyone, Godspeed. Si ako maldita, ha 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 ha. Oh. Veronica Santillan, Manukhan. Si SJ Gangi, good afternoon. Gamonitor dari Action Marlon to evening sa bukid sang Switzerland, vacation lang. Kag lagaw-lago ako diri. The moldy snow, super cold. Lourdes Blaser, mayong hapon. Romy Agsam, good afternoon. Ayban, dugay-dugay naman. Salamat. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulisya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na nga'y saysay ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, Region Wide. Action Radio City Hall Report. Ang aplikasyon sa mga manubuligya sa palupok sa Bacolod aranagin sa beter sang konseho sa EOC. Ang detalye sa ring balita sa Bacolod City Hall with Action Art. Ay hapon, Action Art. Mayong hapon, please come in. Action Marlon, mayong hapon, padala pa sang konseho, diri siyudad sang Bacolod ang application ba sining mga firecrackers nga tuyo magbaligya sa sining bulan sang Disyembre kag sa Naibaloan nga titra sa area sa reclamation no ang ila sining masami nga ginabaligyaan. Now ang tuyo diri sang council kay sunod diri kay Vice Mayor Elcid Familiaran di way magituod sang way na nakit kini sa omnibus nga guidelines bala nga ginadumilian or even dito sa national way man sige papanaog kamando nga hindi pwede ang pag negosyo pagbaligya sini pero sini nga bisan pa man nga okay ang pagbaligya pero dapat ang regulation mapatuman la especially ang health protocol no kay sila nga hindi mahibaluan kung hindi tani maplastar sa gusto basi kung dira mismo sa balaligyaan sa Slimer Firecrackers doon kaya dalam-lam ginutok, madubok ang tao, sila nga delikado pa ina sa paraabuto ng Sonmar. Kaya basi kung magaresulta pa ini sa paglinat na naitira, way man ginapangayo sa magalagaw sa bahin sa tower na o malapit sa tower ni Pope John Paul II. Kaya sila nga kung nato namon ang opinion kag recommendation sa EOC antes iniliwat nga akuan sang sangguniang panlunsod. Yari ang parayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang request ng Firecrackers Organization upod sa fruit vendors then forward namon sa EOC for comment. Kaya na nga mga medical doctors so kung ilang taon tang ila recommendation. Well, tiyak ko yaw na kukausap na galing kay Pilipino tradisyon mo. Nara kita beliefs kung isang makatabog siyang bad spirit sa atong panimalay. But then, for me, bakal ko na pagkaon. But then, Filipino tradition, and kung ng taon mong omnibus guidelines, wala man siyang order from the national government na i-stop ang pag-usar o pagbaligya siyang firecracker. Ako lang yan, the personality. Bakal ko na pagkaon. May recommendation sila mo sa Christmas bazaar lang ang person lang sa parayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. So, upod na tira, nang naging kuhaan man opinion, especially in mga vendors, palagi ang plano sa mga fruit vendors na mag-display dira sa prutas sa palibot sa Bacolod City Public Plaza na inang parking area na nga ang usual sila
gina-utilize na o kung ginagamit para maligyan sa prutas sa mga vendors every Christmas season o kung sining bulan sa Disyembre. So naton pa nila kung ano lang opinion and recommendation sa Emergency Operation Center. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo aksyon at pahigupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Aksyon Outlaw 537 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kadumdum kamo sang kaso nga inang ginapatihan pag-abduct o kung abduction sa 28 anyos nga matahom nga babayi nagligad nga November 19. Tiyang pamilya to mag-aksyon nagpa-interview gadri una sa Aksyon Radio Bacolod kag nanawagan gid sa taran sa sinuman may nabaluan kabuligan sila para nga mabalaan kung diin gindala ano ng kaimtangan sang ila sa himata nga si Novi Andico. Tiuna inigin pablater gin pa-record sa pulis pero kahapon mag-aksyon nagdagop ni sila sa NBI, National Bureau of Investigation Bacolod para ayon ba ng NBI nga pun pwede makahimo masang sibarado nila sa nga investigasyon. Nasubong hapon, hambal ni NBI Bacolod Chief Renua Baldovino ang ila sila ang ginkwaan sang statement or panisayon amo tong utod no, ni Novi Andico nga patong unang na-interview man dari ni Action Brian sa Action Farming Line no, ato si Disimbla manghud to kaya hambal sang NBI hambal ni Baldovino based sa panugiron man sa pamilya si Disima manghod among may una gidya nga hibalo sa sining krimen mag-aksyon. Damo sa mga information nga nagasulod sa sa NBI pero hambal ni Baldovino initanan way pa sang kompormasyon sumunod diri ang anggulo angot sa illegal nga droga mayara man diri mag-aksyon isa ka persona nga ginapangita kag posible may babulig man sa pagresolbar sang kaso amaning tawo maka-aksyon nga ginareport nga lapit gid kag ginasiling nga nagauyat or handler sang saring ginapatihan biktima sa abduction nga si Novi Andico. Ining tawo ni amo ning ginreport nga may koneksyon sa drug group way mabalaan kung diin nga drug group Bacolod, Negros or Western Visayas kag sumunod man diri maka-aksyon ang natabo blato nga pagka-recover man sang dako nga volume sang shabu sa isa ka operation sang pulis dari sa Bacolod no portion lang sa ato sa nga pag-istorya sa mga hapon sa NBI Bacolod Head nga si Renua Baldovino. Kuha dun sa statement ng sister, yung sister ng victim. So yung na-inform ting dun sa based dun sa information na ibinigay ng family ng victim, yung sister na victim nga ang kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Karon talang ka maka-aksyon na dugang ritali angot sa kulang-kulang ato sa mga minuto so. Sige la 5:40 Action Radio Philippine Standard Time. Stay healthy, live better. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung
kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Okay, dugang sa ringa pakit na lista sa gabanitora. Sa dugang mga naggabanitora sa ato sa ringa, live stream, Melchor Baroca Rombines. Good afternoon, Sir Mar. Araman si Sherilyn Oro Javier. Monitor lang kami diya sa Santo Niño Barangay 2. Right. Santo Niño Barangay 2. Oy, si Georgine Hunsay, gabanitor man. Si Toto Georgine Hunsay. Thank you. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod
Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Please come in. Mahimo action mar na ni Mag-o ang driver sa isa ka unit ng Ceres bus. Rason kung nga pagliko iya dra sa idalom sa flyover, doon na lang alang ini. Kaya ang naanda niya nga likuan, ang mga likuan lang sa mga gagmay nga mga unit sang bus action mar. Sama mismo sa may flyover nga sakop sang Banga Pepsi, Barangay Bata, Suradman sang Bacolod. So kakatabo, ining bus, halin ni sa norte, pabalik na diri sa may syudad na mismo sa Bacolod, kagana na diri sa may flyover. Kabalo naman kita, may mga kainlain nga mga kadakuon, abi, no, sa mga units ng bus makagson, nga nagabiyay diri sa may Suradman sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Ang natabo gali, ang naandan sa nga ginamaneho, gagmay ginman ni action mar nga unit sang bus. O galing lang kay subong nga adlaw, ang impormasyon nga ginpadangat sa aton nga mga kapulisan, pagpabiyahe diri sa iya, amo ning dako na naman nga bus. Amo na yung nilantaw nilang rason kung nga pagliko kay ina sa driver nga wala pa giningad lang sa mga kapulisan, kay padayon pang ila pagtipon sa impormasyon kay wala actually nagpa-record o kung nagpa-report abi sa kapulisan ang tagdumalahan sining kompanya mismo. Dito sa nagliko sa likuan sa mga gagmay nga bus, dito sa mga kag nagipit o kung nagdasok to ang atop sining iyang ginamanay nga sarakyan sa flyover gid mismo. Pero at least that time wala man sa sang pasahero na nga dala abi action marlon kag wala man sa nasamaran samo sila mismong aksidente nga nagluntad sining hapon. According gani kay Police Station 3 Traffic Investigator on Duty Police Staff Sergeant Brian Cordero, nga pag-abot nila sa area actually wala na ang salakyan. Gindala na mahimo sa compound sang service company kag sila na lang mismo nagpahita sa mga impormasyon kag sila nagpatikayan sa investigasyon dito nila na ibaluan ang iniman mismo nga senaryo action mar. Nakitaan sa mga saksi sa lugar nga ang damage to nabuka ang
bintana sa wala nga bahin siyang salakyan, particularmente sa passenger side, may mga gupi ang atop sang sining bus mismo aksyon Marlon. Pero Badri ni Cordero, importante, wala man sa may naulamid, wala sa may nasamaran, abi, sa mo silang aksidente nga nagluntad, siriman nga hapon, pasado, las stress na di medyo masuko sa koy ng mga dalanon sinadira, siguro isama na sa rason kung nga, di nga na lang kuha ang salakyan, agud di tawag-tuga na sa mabugat nga dalagan sang trapiko. So, tutanan nga mga kaaksyon, especially may mga ginamanayo nga salakyan, siguro isa pa ginaton ka panumdom, kay may isa kita ka-report nga gina-follow up action na confirm naman nato ng case. May mga basang kotse, mat-amat, kaya man nga nagabalik. Dili sa may sunod sang Bacolod Action Mar. Ang ginatudlo nila nga suspetsado, o kung mga suspetsado, sining basang kotse, sining nga hapon, nga nagluntad rin sa isa kalugar sa Bacolod, mga gasuyop rugby, blako ng mga rugby boys, nga ang ila, kuno ginapakuno-kuno, it's either maaway-away sila, may mga bit-bit sila dira nga bato, Action Mar, tapos gulpiada na lang gali ilampusan ang bintana sa imo salakyan, labi na kung may maninag sila, o kung may makitaan sila nga pagkabutang sa sulod sang salakyan. Amo na gurong panumdom, especially sa may mga motorista, may mga four-wheel vehicles nga, of course, makitaan ang sulod ng salakyan nga dapat kinila halungan. Anyway, ginakuha na lang natin makuhaan yung statement ang tagpamuno sa police station nga sakop ang inima mismo nga lugar Action Mar. Hindi na sa bag-o action dyan nga budos kay isang una, ako mismo nagkasaksi mo sa isa ka dalan dari sa Bacolod. Ato ka nagsundan niya, magasawa to. Magasawa, ara sila sa kilid sandalan, galakat, kuno abi ka inaway. Inaway sila nga duwa, sa lapit sa auto nga parking bla. Ang auto nga parking action na dyan, ang mga tao, siyempre sa ila, naka-concentrate. Yes. Ang mga tao, igumurahon gali, isang ulihi, may driver sa nagaparking nga salakyan, dula karsteryo ya. Mabo na siya. Eh, ang mga bata gali, ang mga rugby boys nga ini, dala sila nagatulog-tulog bala sa mga building malapit sa kung saan nagparada, ini mismo nga SUV. Tapos, may mga bit-bit sa kunong bato, iban kuno may mga bata, kunong nga may bit-bit kutsilyong gagmay, nga naka-riot-riot, bla. Daw, ginadivert nila atensyon sa tao, gali. Katapusan, ginpabayaan naman ka mga tao. Eventually, kibot sila, buka na ang kristal right side, no? So may back passenger side sa SUV mismo, nakuha to ang bag, pero gina-check nila, gamay lang man nga amount na nakuha, I think do power bank, ang bag, kag ang 50 pesos na kwarta nga nabilin Action Mar, pero ang pinakadako to nga damage ang kristal mismo sa salakyan. Yes, importante na sondyan nga pahanumdom kag pandam sa ato nga mga ka-aksyon, no? Kay kumo kay way nadakpan ng mga naghimo way. So laban-laban himuon nila liwat na. Gani, kagti hambal man sa aton nga magkapulisanting nila nga masikop ini mga rugby boys nga ini nga ginaligar do amo ni ginasuspetsuhan nila nga nagabuka sining kristal sa salakyan kay dako ning panumdom ilabi na subo nga Yuletide season og ginuwa nga masalakyan kun diin nga lugar. So, dapat ihalungan gini Action Mars para kung diin sila nagaparada, mas maayo guro kun may mabilin gid sa sulod sang salakyan kay para hindi ini mapabayaan Action Mars. Sige. Yes, Action Mars, subong nga matinion, panumdom sa tod nga mga ka-aksyon, nagbubo ang madamol nga ulan. Agoy. Nagulan sa palibot ng sunad sang Bacolod, matulutugnaw ang panyempo, iban may mga dalapayong, iban wala gid, no? So, basta mo sila panyempo, ilabi na sa mga panahon ng COVID-19 nga balatihan, aton sa gyapon, ginakabalakan, pabakuran ang resistensya, sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa mga sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Yan naman ang pinakabago kag pinaka-epektibong arbal.
bukas. Okay, last but sa ato sa ring pag-acknowledge nga monitor sa ato sa ring live stream. Jerry Azero Jr., Action Mar, good PM, salamat. Salamat nung Jerry Azero Jr. Si John Villarosa, good PM sa mga ka-action, steady watching from Murcia. Jocelyn Libon Dispuho, mayong hapon. Bambi Serrano Defensor, mayong gabi, Action Mar. Monitor gid kami di sa East Home 3, Barangay Estefania Defensor, Serrano Family, God bless. Napiarang ko damo-damo gid pamati sa East Home 3 mo, dara sa mga Estefania. No? Salamat gid. Si Reza Lee, hi, good evening. Salamat man sa ato sa nga watch party, balikan tabi. Si Georgian Honsay, inom ta pre, mosta, wagit da. Tapos COVID toto Georgian Kay Budlepo sa man may COVID-19 pa eh. Lamat kay Georgian Honsay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa Taway tamalabutan, tutok sa Action Firing Line, las 7, todo balas 9, sang gabi, with Action na Brian Morden. Action Reports After Edition, magabalik na naman, boss. Hoy, si Nunoy Manggubat, silingyaga, monitor ko diga ulan, madanlog ang dalan. Ang mata sa karsada, ang kamot sa manubela. Amo lang tatak ni Nunoy Manggubat. Importante gina. Magasunod na Action na Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman Action na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.